Sa number 10, BTTMD nagpaathag nga ang motorsiklo kag tricycle hindi pwede sa flyover. Ini kasunod sang viral video sang motorcycle rider nga naga-overtake samtang yara sa flyover. Sunod kay Bacolod Traffic and Transport Management Department o BTTMD Head Attorney Ruben Sabig, isa ka driver sa motorsiklo ang nag-viral sa social media matapos nag-overtake sa Magsaysay flyover sa Barangay Singkang Airport. Sunod kay Attorney Sabig, ginadumilian ang paglabay sa mga motorsiklo kag tricycle sa flyover bangod ini para lamang sa mga salakyan nga four-wheel o kon masobra pa. Dugang pa niya, mayaras ang nagkalain-lain nga traffic sign sa syudad nga dapat sundon kag ang mga magalapas sini ang magapangatubang sang kaso. Panugyan pa sang BTTMD sa mga driver sa motorsiklo nga hindi na maghulat nga madakpan o kung masaway antes magsunod sa layi bangod klaro man ang mga traffic sign nga ginbutang sa mga dalanon. Ginapahanumdum pa ni Sabig nga ang pagsunod sa mga layi sa trapiko importante para sa seguridad hindi lamang sa mga motorista kundi pati na sang mga pedestrian. Lahat ka mga tani may ara na traffic enforcer or sino na ang madakop, hindi man tatani ang muna kinanglan pa may tao nga madakop para mag-follow kita rules.